Sa number 3, incumbent Congressman Greg Gasataya nagpanindugan nga wala siya nagpanago sang peak sang pandemic. Inipilalang ka mga litrato ng incumbent Congressman Greg Gasataya kag iya staff nga si Attorney Mark Mayo nga nagserbir resibo sang sila nagpamalay-balay para manghatag sang ayuda sang ginpatuman ang lockdown tugal sa pandemic sang tuig 2020. Sunod sa kay Gasataya, wala sila nanago sang pandemic taliwa sa pahayag sang katapos sang Grupo Progreso batok sa iya. Anay katapos ang Grupo Progreso si Gasataya nga karon kaupo di mayoralty candidate Albi Benitez sa Asenso Bacolod. Ninindugan si Gasataya nga hindi peke ang desisyon niya nga magpadalagan kung tani bilang neutral candidate kag wala siya sang may ginatraidoran. Hindi naluyag pa nga sa pakon sa kongresista ang iya kasumpong sa baylo, luyag niya nga tagaan prioridad ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital kag ang pagtukod sa Special Economic Zone sa syudad. Ako yang ilaging traidoran! Ha? Way pagani kapailing may kandidato na sa ipakontra sa akon hinugay nyo na ko gani. Ginpakigbato ko ang inyo interes. Sa tion nga kinanglanon sang Bacolod, sang bulig, si Greg Gasataya wala nagpanago. Base silaya ang nagpanago,